Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio
Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibag-o, mainit na nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Lunes, petsa 18 sa bulan na sang Pebrero kon Abril sining tuig 2022. 21 kadlaw na lang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kagkaroon sayo na nakita sa aton nga mga headlines. Obserbasyon sang Semana Santa nangin matawhay kag malinong suno sa BCPO. Police Regional Office 6 nagpasalamat sa kooperasyon sa tanan agud mangin malinong ang Semana Santa. LTFRB Region 6 nag-atag nga sa land bank dapat kuhaon ng pantawid pasada cards. 3rd Infantry Division nagapati nga may mga rason si Presidente Rodrigo Duterte kung nga ginvito sini ang SIM card registration bill. Convener sang One Sambayan, isang bayan, dismayado Kanday Moreno, Nograles kag Lacson sa ginpatawag nga joint press conference kahapon. Political analyst nagapati nga si former Defense Secretary Norberto Gonzales ang sa likod sa joint press conference sa tatlo ka presidential candidates. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga ito niya mga headlines sa karon saylo nakita sa mga detalye na sang ato nagapanguna nga mga balita
upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kakaron. Sa ilo nakita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita, nangin malinong kag matawhay ang obserbasyon sa Semana Santa sa syudad sa Bacolod, sunod sa City Director sa Bacolod City Police Office, sunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Wala sang na-record nga major incident ang BCPO samtang ginpatigayon ng mga activities sa Holy Week. Nag-deploy man sa mga kapulisan sa mga seaports sa mga terminals agud nga masiguro ang seguridad sa mga biyahero. Suno kay Martir, mayara pa ang BCPO sang na-record nga accomplishments matapos nga nangin madinalagon ang pagpatigayon sang Holy Week. Nagpasalamat man ang City Director sang BCPO sa tanan nga mga pumuluyo nga nagkooperar agud nga mangin malinong kag matawhay ang pagpatigayon sang Semana Santa sa syudad. Naibaluan nga mayara sang Oplan Semana Santa ang Philippine National Police o PNP kun sa diin yara sa full alert status sa mga kapulisan agud nga mabantayan ng mga aktibidades sa Semana Santa kag makabutang man sang Police Assistance Desk sa mga lugar nga ginadugukan sang mga tawo. Since the start of the Semana Santa last week on Sunday until Easter Sunday included the Thursday, Holy Friday, Saturday, so far wala man sa major incidents nagtabo. Ang kabayan sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Matawhay man ang assessment sang Negros Occidental Police Provincial Office sa obserbasyon sang Semana Santa sa probinsya. So kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala sang dalago ang mga insidente nga na-record sa mga pulisan sa NOCPO nga may kaangtanan sa Semana Santa. Agud nga masiguro ang seguridad sang publiko. So kay Donasco, nag-deploy sila sa mga kapulisan sa airports, seaports kag terminals. Nagpasalig man si Donasco nga ang mga kapulisan na magapadayon sa pagsiguro sang seguridad sa publiko. Gipasalamatan man sini ang tanan nga mga nagkooperar agud nga mangin matawhay ang pag-obserbar sang Semana Santa sa probinsya. Police naging established sa Police Assistance Desk naton is effective man ang ilang pagtrabaho because ang established to prevent ang crimes from happening kag of course i-control naton ang influx of people na magkadto. Ang kabayan sang payag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Nagapasalamat ang tagpamaba sang Police Regional Office 6 nga nangin malinong ang Western Visayas kasunod sang obserbasyon sang Holy Week. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, generally peaceful ang pagpatigayon sang Holy Week sa Western Visayas. Sunod kay Soles, nagnubo ang mga crime incidents sa 44.16% o kon 158 lamang ang na-record subong apang sang 2021 may na-record sila nga 283 ka mga insidente. Sunod sa tagpamabas ang PRO6, sini ang resulta sang close coordination sa tunga sang local government units o kon LGUs, Philippine National Police o kon PNP, force multipliers, voluntary groups kay iban pa nga mga government agencies. Ginpasalamatan man sini ang tanan nga mga nagkooperar sa mga kapulisan agud nga mangin malinong ang pagpatigayon sa mga activities sa Holy Week sa Western Visayas. Ginpangin bulahan man sa PRO6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo ang mga kapulisan sa sakripisyo nga ila ginhimo agud nga mapatuman ang ilang mga security plans para sa Semana Santa. So far, maayo ang aton nga deployment sa aton ng mga kapulisan at nag-deploy kita sa mga personnel natin sa mga ports, terminals, upod natin ang mga force multipliers natin, yung LGU, and naman ang government agency. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ginathag sang tagpamaba sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 nga sila lamang ang nagaproseso sa mga papeles sa mga beneficiaries ng fuel subsidy apang ang Land Bank of the Philippines ang nagapanagtag sang cards. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Salvador Altura, wala siya nakaibalo kung ano ang natabo sa Land Bank nga wala pa mapanagtag ang nabilin niya sa 69 ka mga unclaimed pantawid pasada cards. Tinlikdan nga si Manag impayag sa LTFRB nga ipanagtag ang unclaimed cards kadungan sa caravan sa syudad sa Silaya apang wala ini natigayon. So kay Altura, wala man sila sang listahan sa mga beneficiaries sa mga wala nakakuha sang pantawid pa sa cards bangod ang Land Bank ang may access diri. So diri wala man siya nakahibalo kung saan ang ipanagtag ang fuel subsidy sa iban pa nga mga beneficiaries bangod sila lamang ang nagabulig sa pagproseso sa mga dokumento. Nagahulat man sila sang kung saan patigayunan ng libre sakay agod yung proseso man nila ang mga dokumento sa mga beneficiaries sa nasambit nga programa. There were something like 69 nga claim na cards.
Ang kabayan sa pahayag ni LTFRB Regional Office 6 spokesperson Attorney Salvador Altura. Nagapati ang tagpamabas ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga nakahibalo ang presidente sang Pilipinas nga madamo pa sang dapat nga pagatunan sa ginaduso nga hagna sang SIM card registration sa Pilipinas gani ginveto niya ini sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Captain Kim Apitong. Si Presidente Rodrigo Duterte ang isa man ka abogado kag ang mga advisors sang presidensya ang mga abogado man kung sa diin nakita nila nga madamo pa ang dapat nga patunan sa SIM card registration bill gani ginveto ini suno kay Apito ang SIM card registration bill ang dako kuntani nga mabulig sa state forces ka nga isang Philippine Army bangod mahapos na ang pag-trace ang contact information sa mga communist terrorist o kon ang mga state threats bangod na hibaluan gilayon kung sino ang nagapanigay iya sang numero suno kay Apito may mga dapat nga konsiderasyon antes mangin layi kaya ngay lamang sa pribado nga pagpangabuhi sa mga pumuluyo bangod mahimo ini nga gamiton sa investigasyon nga wala sang pagpangayo sang nagakaigo nga permeso sa natungdan suno pa kay Apito nga ang nasambit nga hagna ang makabulig sa puwersa sang pungsod apang dapat lantawon man ang kaalam sang presidente sa pagvito sini. Atin naman po, state forces, para sa atin makakatulong ito. At tingnan natin yung wisdom ng ating presidente. At kami naman po, dito po bilang isang sundalo, kami po ay tumatalima at susunod po sa ano man po ang magiging desisyon ng national. Ang kabayan sa pagpayag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong. Samtang nadismaya ang conveners ng One Sambayan kasunod sang ginpatawag nga joint press conference ng presidential candidates Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, Senator Panfilo Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao kag Anay National Defense Secretary Norberto Gonzales. Suno kay Anay Negros Occidental Governor Rafael Coscolwela na disappoint ini sa ginhimo sang apat bangod ginalantaw siningan nagpatawag ang mga inisang joint press conference para sa pag-anunsyar sa unified ticket agud makahatag sang third option sa mga botante. Ginalantawan ni Coscolwela nga kaangay laman nga nagpakitluoy ang apat sa presidential candidates sa ilang nga ginhimo nga joint press conference kag ang malain pa bangod ginpunterya pa sa mga ini si Vice President Leni Robredo nga hindi man makapanagang. Apang ginpahayag man sini nga ang ginhimo sang apat ang nagduso sa mga pro Leni nga mga pangampanya dugang para sa kay VP Leni Robredo. Ginpahayag man sini nga ginpatiyog-tiyog man ni Gonzales ang iyang nga mga pahayag bangod sa ginpagwa sini nga hindi matud ang survey apang ang survey man ang ginbasihan sang iyang nga pahayag ginalantaw man sini nga bentaha ang ginhimo sang apat ka mga kandidato bangod mahimo madamo ang manginmalas ay nga mga montante para sa ila ginpahayag man sini nga ang ginhimo ni Gonzales ang isa lamang ka public stance agod nga makakuha sang atensyon nagikan sa publiko. Suno kay Coscolwela sa karon ginadihon na sa mga ini ang house-to-house campaign kag gina-deploy ang tanan nga mga youth volunteers bangod sa santo sa survey mayara pa sang 15 to 20% nga undecided. So diri luyag na lamang nila nga palaptahon ang kamatuoran kag ang mga pumuluyo na ang bahala nga magdesisyon sang ilang nga pagabutuhon sa adlaw sang eleksyon sa Mayo 9. Kanubo na blayas ang rating, labit na gidining tatlo, siguro nakita nila nga daw-daway nakita ginasapak dire. So, nagtawag sila presscon. Kagang abi ko nga masiling sila nga maupod na lang sila nga tatlo or apat. Kag isa ka unified ticket para nga matanyag naman sa publiko ang isa ka tawag naton third force. Ang kabayan sa payag ni former Negros Occidental Governor Rafael Coscolwela ang conveners ng One Sambayan. Nagapating isa ka political analyst nga si former Defense Secretary Norberto Gonzales ang leader ng Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kay Senator Ping Lacson sa pagpatawag sang press conference kahapon kung sa diin ilagin panindugan nga hindi sila mag-withdraw sa presidential race apang ginpanawagan ni Moreno ang pag-isol ni Vice President Leni Robredo. Suno kay Attorney Joe Max Ortiz ang loyalty ni Gonzales ang yara kay Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo bangod nagserbe ni bilang Defense Chief sa idalom sang Arroyo administration. Sa karon si GMA ang nagasuporta kay Bongbong Marcos bilang presidential candidate. Gani hindi malipod suno kay Ortiz nga dako nga impluwensya sang Anay Presidente kay Nograles. Kay Gonzales, nagsaligmato man si Gonzales. Bangod nun nangangin pahayag sini nga hindi matuod ang survey. Bungod ginabayaran ini apang ginbasihan sini sang iya nga pahayag ang survey man. Sunod sa political analyst ang survey ang isa ka mensahe. Sa tanan kay isa man ini sa mga
nagapatunda sang resulta sang eleksyon. Ginpahayag man ni Ortiz nga antes nag-upod kanday Moreno sa joint press conference. Dapat niya ginlantaw nilang anggulo nga ang may pagdihot sang tanan amo si Gonzales. Inibangod sa tagsa nga matapos sa paghambal si Moreno. Ginapasa niya dayon kay Gonzales ang mikropono kung sa diin nagagwa nga siya man ang nagtipon sa duha kung sa diin wala man sang tsansa nga magdaog bangod wala man sang 1% o kung 1% sa resulta sang survey. Tanan si Norberto Gonzales. Kung tanawon mo sa ilang presko nila, every time nga matapos ang bal si Isko Moreno, ginapasa ya dayon kay Norberto Gonzales. Correct. So it appears therefore nga ang nanguna si Negid kag ang nagpatingog ni sa ila mismo si Gonzales. Ang kabayan sa pagpayag ni political analyst attorney Joe Max Ortiz. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, aminado si attorney Joe Max Ortiz nga ang joint statement na presidential candidate Isko Moreno, Norberto Gonzales, Ping Lacson kag Manny Pacquiao ang statement of disunification. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Ortiz, wala man nag-unite ang apat sa ilang joint press conference. Bangod ginpatigayon lamang sa mga ini agud nga i-anunsyar nga hindi sila mag-withdraw sa bylaw ginapalawagan pa sa mga ini ang pag-withdraw ni VP Lenny. Gibayag man sini nga ginlapas sa mga ini ang hulubaton nga United We Stand, Divided We Fall. Bangod luyag sa mga ini nga United We Stand, Divided We Stand. Gilantawan sini nga ang ginhimo nanday Moreno ang naplanuhan sa topa kag ang mga ini mahimo magresulta sa mind conditioning sa mga botante para sa mga sa pagboto sa pagsabotahe sa eleksyon sa Mayo 9. Nilantaw man sini nga ang plano sang apat amo ang laglagon ng ikaduha sa survey. Gibayag man ni Ortiz nga ang ginahimo sang apat amo ang kabahin lamang sa ilang orchestrated strategy ang pagtirada nila kay VP Lenny. Suno kay Ortiz, mahimo nga mayara sang tao sa likod sang pagplano sa mga strategy sang apat ka mga politiko. Ginbayag man sini nga kung hindi maghugpong ang apat, hindi sila makadaog kay BBM. Masuspitsahan nga kabahin pa ini sa ginatawag nga strategy orchestrated ini tanan nga mga senaryo, no? As to who is orchestrating sinada, there is somebody na naga-orchestrate. That's why ang siling ko gani, dirigin ko ba ni Isko Moreno ang iyang political career, no? He becomes now a real politician. Why na siya nagakadto sa issue? Ang duga nga pahayag ni attorney Joe Max Ortiz, samtang gibayag man ni Ortiz nga ginhungod ni Senator Manny Pacquiao nga hindi magtambong sa joint press conference bangod mahimo man ini mga makasakay sa private plane pabalik sa Manila apang wala niya inigin buhat bangod na hadlok man ini nga pati siya ang masunog. So kay Ortiz ang mga pumuluyo na ang nakaibalo sa mga resulta sa presidential election. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw Lunes, petsa 18 sa bulan sang Abril sining tuig 2022. 21 ka adlaw na lang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Antes kita magtako patundanay balikan ang aton nga mga headlines. Obserbasyon sang Semana Santa nangin matawhay kag malinong suno sa BCPO. Police Regional Office 6 nagpasalamat sa kooperasyon sa tanan ug mangin malinong ang Semana Santa. LTFRB Region 6 nag-atag sa Land Bank dapat kuwao ng pantawid pasada cards. 3rd Infantry Division nagapati nga may mga rason si Presidente Rodrigo Duterte kun nga ginvito sini ang SIM card registration bill. Conveners ang isang bayan dismayado kanday Moreno Nograles kag Lacson sa ginpatawag nga joint press conference kahapon. Political analyst nagapati nga si former Defense Secretary Norberto Gonzales ang sa likod sa joint press conference ang tatlo ka presidential candidates. Kagamuyad to nga aton nga mga headlines karon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupod naman natin si Bombo Dennis Rubica kag sa katapusan kami inyo nang intag balita Bombo Glory Fatal Shario kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Kag karon sa aton naman nga Bombo News Analysis yung padala sang aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lacciones may tigulo mensahe sang pagkabanhaw. Gindumdum naton ang pagpalansang sa aton Ginoo agud tuluwason ang kasalanan sa mga tawo.
hindi mabayaran ang iya sakripisyo, pagpasaan sang krus padulong sa bukid sang Kalbaryo. Apang ano gid bala ang matuod-tuod nga mensahe sang iya pagbanhaw para sa aton nga mga Kristiyano. Kaysa Semana Santa lang kita nga daw mga santo. Apang sa iban nga mga inadlaw daog pa naton ang demonyo kay wala sa aton tigipusoon ang himpit nga pagbago. Kamay pa ang iya pagkabanhaw aton lubos nga mahangpan. Aton mga sala aton natalikdan, kaysa nga mili niya nga dugo kita na ang ginhugasan, agutong aton malain nga ginahimo hindi naton pagbalikan. Kung gusto naton baguhon ang aton nga nasyon, ang aton kaugalingon ang aton una nga baguhon, ang aton mga malaot nga mga hilimuon, hindi na naton pagsulit-suliton para sa mahal nga Diyos kita ang pagkamayuhon. Ang ini nga pangunang-una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.